Gin-ulan sang pagpanginbulahan ng Philippine National Women's Football Team matapos nag-qualify liwat nga makahampang sa FIFA Women's World Cup. Natabo ini matapos ginluto sang Pilipinas ang Uzbekistan 2-0 sa eliminator round sa AFC Women's Asian Cup sa Gold Coast Stadium sa Australia. Nagka-goal para sa Philippine team si Angie Birds sa ika-47 minute. Kag 5 minutos ang nakaligad ginsundan inisang goal ni Jackie Sawicki. Pareho nga si Jael Marie Guy ang nag-assist agad nga makascore ang duha ka players sang Pilipinas kag sama nang gindeklarar nga player of the match. Gindayaw ni Pilipinas head coach Mark Torcaso si Guy sa pagpanikasog sini nga mapadaog ang team sa amo sini kadako nga mga hampang. Ginpasalamatan man sini ang kada miyembro sa ila ka bakod apisar pila pa ka beses sila nga naluto sa tournament. Lakip na ang 7-0 nga score sang ginpierde sila sang Japan. Yari si Philippines head coach Mark Torcaso. I'm a little bit lost for words, to be honest, but the one thing that I will say is we came here with a very young squad of, I think, with an average age of 23 or 24, and to have one of our future stars, I think a star on the world stage, play so well in a big game like this and help us qualify for the World Cup is a testament to her and her family. But JL is just one of a number of players that are coming through our program to be successful for our national team for many years. So I'm extremely proud of every single player, including players that have been to a World Cup and experienced the opportunities of playing in a big stage.